Sa Good Vibes, mga senior citizens na kapangita sa pamaagi, agud to nga maka-income bisan may edad na. Ang ilang nga istorya sa report ni Romeo Subaldo. Alas 11:30 sang aga, nagabiti ang init sang adlaw, pero wala ini makapugong sa sini nga mga senior citizens nga magkadto sa higad sang baybay diri sa may barangay Old Sagay sa Sagay City. Basta hunas na gani, rekta na sila sa baybay. Ginasuok nilang ilang mga kamot sa balas kag nagapanguwa sang batitis. Isa-isa ini nila nga ginakuha kag ginabutang sa balde. Istorya ni Elsa Aguanta, 60 anyos siya sa nagsugod siya sa pagpanginhas, subong 72 anyos na siya. Nabalo na siya gani, nangita siya sa pamaagi nga maka-income sa gihapon para man sa pang-adlaw-adlaw niya nga mga kinahanglanon. Naga-istar siya kaupod ang pamilya sa naga-isahanon niya nga anak. Damo ginatiya. Ito adlaw ka di ka mo ni. Mantik. Magunas lang. Basta magunas, Lunes sa Domingo. Lapaway. Ay, Biga daw, may ka baka ginabatid sa. Wala sila sang day off, Lunes, tub-tub, Domingo, padayon sa pagpanginhas. Sa 3 ka oras nga painit, makatipon ang kada isa sa ila sang tunga sa balde nga batitis. Ila ini nga ginatala, 30 pesos ang baklanay sa kada baso sang batitis. Sa 3 ka oras nga painit, makabaliga sila sang 3 tub-tub 4 ka baso. Ang makuha nga 120 pesos, ibakal nila sa bugas kag sudan. Istorya sang kumari ni Elsa nga si Claudia, nga isa man kabalo. Mas mahapos na lang kuno inisan sa mapainit sa kampo sa Biluga adlaw, ilabi na nga 70 anyos na siya. igagwanta lang namon niya para makakuanan kami. Kaya mo kami iban pa nga tuan, obra. Amo mananggid ni. Kung sa kampo, di mo kami makakuan sa asyenda, kay malipong mo sa init. Are may tubig pa. Dili may tubi, hangin-hangin po di. Hindi mo kuno pwede nga isalig na lang ang tanan sa ila kabataan. Wala sang may ginapili nga edad ang pagpanginhas. Suno sa ila, basta mapisan ka lang. Wala gid sang rason nga hindi maka-income.